Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan. Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, gagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. A natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 4:33. Iningawas yan doon sa isang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador! Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador! Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Surita Jr. ang inyong El Castigador. Sa maulanon nga kapunanon, diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang aton sa nga pag-abi-abi kag pagpanamyaw sa mga ka-K5 naton diri sa 180 tanan na barangay sa syudad. Sa 42 ka makabanwanan kag isa component city ang siyang Pasig sa probinsya sang Iloilo. Kag sa mga K5 naton nga nakatutok subong sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ari kita sa FM band. Kag sa kutob sa mlabutan sang aton sa nga pagwaragwag sa mga nagamonitor subong sa mga relay stations naton sa Banwasang Leganes, Banwasang Kalinog, siyudad sang Pasig, sa may Banwasang Miagaw, kag sa Banwasang Sara. Sa tanan-tanan, sa ginagatamyaw sa inyo sa isang kabayad ay dyan nga kapunanon. Ang ato mas nga pag-abi-abi kag pagpanamyaw sa mga ka-K5 naton sa bilog sa nga Western Visayas,
sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. Sa aton mga Ilonggo nga mga OFW sa di mga bahin sang kalibutan nga nagamonitor pinagi sa atos nga Facebook Live, i-like kag i-share ang atos nga pagpangalagad. Kag sa wala pa maka-follow sa atos nga Facebook page, i-like ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag i-follow nyo para sa din ka mga bahin sang kalibutan. Basta may internet connection lang, sarang ka mo makamonitor, ma-update mga ka-K5 sa mga pinakaulihin nga kanabo, direkta mismo diri sa inyo dutang natawhan sa inyong pinalanggang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog nga pungsod Pilipinas. Welcome na sa papalagad sang programa El Castigador. El Castigador. Diri kita sa adlaw sining nga Biyernes, Pizza 20 sa bulan sang Disyembre. Ikatatlo ini nga Biyernes sa apatanan ka mga Biyernes sa ika-12 kagatapusan ng bulan sa karon nga tuig 2024. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa kinandan, ako naman inyo alagad, ang inyo ka K5, Enrico Tupa Sorita Jr. Salawat welcome sa Biyernes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Enrico Surita Jr. Ang inyong El Castigador. Sa ato sa nga pagkapangalagad, iga-check natin koneksyon natin sa ato nga lokal pag-asa para makakuha kita sa mga information na nungod sa aton sa nga lakat sang panahon. Kay sa gyapon na magrugal umon kag kaina nagtupa ang ulan diri sa bahin sang syudad kag laban-labanti sa pinakasining ka mga parte sa may kabanwanan sa may probinsya sang Iloilo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Gina-expectar mga K5 na nga ining low pressure area mari-intensify pagid, no? Kag mahimo naman isak tropical depression. Bali si Bagyo Kirubin sang una naghina, no? Kag nangin isa ka low pressure area pero liwat naman ang mga gabaskog kag mangin isa naman ka bagyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:37 sa aton sa nga pagpangalagad sa piyak nga linya makaupo naton si Engineer John Baron sa aton nga pag-asa. Engineer Baron, mayong hapon. Engineer Baron, mayong hapon. Yes sir, may hapon kahit sa atong mga tagpalamatik. Just weather update natin sa adlaw sa mga Friday, December 20, 2024. Based sa atong latest nga update, ang low pressure area ang atong monitor, formerly known nga si Kerubin, ara na siya sa Kalayon, or should I say, ara na siya sa coastal waters ng Vincenzo, Tagon, Zamboanga del Sur. Ang shear line naman nag-aapekto ini sa may eastern na section sa southern Luzon kag sa Visayas, kag sa hangin naman or northeast monsoon nag-aapekto ini sa mga kalabiling nga lugar sa may Luzon. For western Visayas, expect naton nga magalumon nga kalangitan ang atong na-experiencean tubong hapon kag karon sa gabi. May mga tansa-mansang mga scattered rains and isolated thunderstorms dala ini sa shear line. Hangin naton diri sa western Visayas may katarangan tugtog mabaskog sa direksyon amihan na sidlangan. Miya magadalas ang sarangan tugtog mabalod nga kadagatan. Forecast temperature naton 26 to 27 degrees Celsius. Ang adlaw magatunod 5:32 sa hapon kag magabot lang kini 6:03 buwas sa atin. Engineer Baron. Yes sir. Sir, ang ining expansion nato nya sa mga pagtupa sang ulan subong kapunanon, ano tuga na ini sang low pressure area o kunang balaton na epekto ini sang shear line? Well actually sir no, ang mas prevailing naton nga weather system diri subong is ang shear line since kumanotis man naton medyo kita no ang kumanotis naton ang mga pagulan naton do more siya sa Kalite lang, pero actually kung dito sa norte or sa northern parts ng Panay medyo ga-experience siya to sila sang occasional nga heavy, so balanon manong do more sa shear line ang aton nga weather system. Kung magamba kita sir nga shear line, anong buot silingon sila? Isang actually ano na siya no, convergence na siya or tagpuan sang mainit kag matugnaw nga hangin. So ang matugnaw naton nga hangin amo na siya si hangin amihan or northeast monsoon kag aton nga mainit nga hangin. Amo na siya si easterlies. Kung makita easterlies amo na siyang mainit nga hangin from the Pacific Ocean. I see. Sir, ining low pressure area dito sa ibahin sang coastal waters sang Vincenzo
sagon sa Buanga del Sur. Naibloan naton sir gaw do may re-intensify ini kag mahimo ma-develop pa naman sa isa ka bagyo. Well, actually, na ano ko ni Sir, no, nalanta ko ni sa itong mga forecast models. As of now, low chance pa naman siya mag-develop sa isa ka bagyo. Okay. Pero siguro, no, once mag-cross siguro sa may Palawan, so most likely rin siya sa may West Philippine Sea or sa may southern parts ng Palawan, possible mag-redevelop siya sa isa ka bagyo. So once ma-develop niya siya, sir, malabot pa kita diri sa ibahin sang Western Visayas sa bagid ang syudad ka probinsya sang Iloilo. Well, actually, sir, kung magamo ng aton nga scenario, malayo na si In case man, no? ang bagyo Oo. okay, dito na siya sa may West Philippine Sea. So Agwa aton siguro na ang aton na nasubong weather system most likely na shear line. So Okay. ang laban-laban siguro na kung dire lang sa aton sa Iloilo, actually nalanta ko na gani sa aton nga weather outlook Oo. starting 22 dire sa aton sa Iloilo, no, ang mag-amat-amat makita improving weather. Pero sa may sa may Palawan? northern parts ng Panay, Okay. Aklan kag Capiz, that's the December 22, may possible pa sila gyapon nga mga pag-ulan. Okay. Sir, sa weekend, sini medyo sa gyapon maka-experience kita sa mga pagtupa sang ulan pero mga manipis lang gid ini. Yes, sir. Actually, kung i-base na lang, sir, sa aton nga weather advisory, Oo. actually, hasta December 21, possible pa tagyapon maka-experience siya sa moderate to heavy nga mga pagulan, particularly dire sa may Iloilo, no. Pero siya, sir, ang aton siguro most likely ni mga ulan, mga kalabanan, mga talitil lang. May mga occasional mo ta siguro nga moderate nga heavy, pero ang aton mga pagulan ni do more siya sa sa talitil lang. Okay. Sir, magluwas sa ring low pressure area, way makita sa ibang pagid nga mga weather disturbances kay monitor abi sagwa sang par naton. Yes, sir. So far wala mo kita may monitor subong LPA or bagyo sa outside sang par. Of course, with exempted ning ginabatayan naton ng LPA. No? Although mira kita nga possible siguro nga circulation nga tuhaw siguro by the end of December. Pero medyo malayo pa ni sir kaga hindi pa ni siya subject to change pa ni siya, and actually ginasuggest gini sa aton nga tropical cyclone threat potential, nasa low chance pa siya nga mag-develop sa isa ka weather disturbance. Kaya of course, siyempre malayo-layo pa siya. Pag-abutan ni sa adlaw sang 25, no? Adlaw sang Pasko, medyo may mga improvement sa ato nga weather conditions ni Engineer Baron. Yes, sir. Actually, ang nakita ko sa atong forecast model, ang siguro ining LPA, ni dalaga niya, ipakadto niya siya sa may Palawan. So, siguro kung dito siya mag-develop or dito siya mahimo nga bagyo sa may Palawan, so actually medyo malayo-layo man siya, sir. And actually diri sa aton gani sa Iloilo, based lang sa aton nga recent data sa aton nga forecast model, December 22 diri sa Iloilo mag-amat-amat kita improving That's weather. good. Of course may mga chances gyapon sa mga pagulan, pero more likely na siya mga light rains naman lang siya. Pero man siya, sir, mag-improve man aton nga weather. At least ang at least mabalanta for the next coming days nito hasta mag Christmas, may improve ya aton nga weather. Okay. Sir, nabro naton nga hangin amihan subong nagabatsag di makita sang hangin amihan kay subong kagahon daw maburubugnaw na gidman ang dupoy-dupoy sang hangin. Well, actually, ang aton nga prevailing gid nga northeast monsoon is nag-apekto lang siya, sir, sa may Luzon, no. Okay. Mula na galing kisa ang Nadapya-dapya. nagadapya na sa ato, no. Pero kung lang, sir, kung sa akon lang, especially dabi sa subong ang patugnaw gid nga mabatsagan naton kung gabi gid or sa mga early morning. Mula na galing, no, do medyo mabatsagan takid siguro nga mas matugnaw gyapon hasta mag-aga or sa udto kay bala mo kita mo cloudy skies kita. Pero kung wala ni siya, sir, kung wala ni aton mga pagalom, kung wala ning aton nga mga pagulan, Okay. most likely ni mainit man ni ang aton nga nga tiyempo, ginaano lang gabi, gina-blackout lang sang galom ang aton nga ang aton nga sanag. Syempre kay ang hangin naton subong, hindi pa gid siya mambal naton nga northeast monsoon, kay si northeast monsoon hasta lang sa may sa may Luzon. Okay. So mga way naton ay ma-experiencehan si hangin amihan, sir?
Usually sir, mabatsagan to na si Amihan diri sa Western Visayas during peak months ni Amihan. So ang peak months naton is sa May February. Pero ano na siya sir, kung January actually na siya, mabatsagan na si si Amihan. Kasi gani kung mga kisa kung mga by the end of December nag-start na siya pabatsyag sang tugnaw diri sa aton sa Western Visayas. Galing nga kung sa akong observation actually sir sa mga previous nga mga tuig ang December siya nag-init siya. So siguro mas is safe to say siguro nga kung mabatsagan tagid si Amihan amo na sa January and February. Alright. This information, Engineer John Baron. Salamat yung kagluwat. Mayong hapon. Yes, sir, thank you and may nga po. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kid sa koneksyon naton sa atos nga lokal na pag-asa. Sa saling update naton sa pagmonitor sa mga sitwasyon naton sa panyempo. Medyo mauro improve at nga weather condition sa saling weekend mga K5 samtang nagapalayo ining low pressure area although nga may chance ni ma-develop pag-abot dito sa may West Philippine Sea. Pero titagwa na sa atos nga par, that's why nga hindi naton ni mabatsagan ang iya nga presensya once nga ang ining low pressure area mangin isa ka bagyo mga balik kita kay Bagyo Kerubin. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:46 sa atos nga pagpangalagad may ngapon gid kay Mama Maricel Baluro Kasiple dira sa may bahin sang Barangay Balabaguharo kay Mamayet Sapyo monitor man sa atos nga pagpangalagad kag sumamang kay Ma'am Bings PSG kag subong man kay John Alcala nagpa-shout out dira sa Ibanwa sang istansya gamonitor sa atos nga K5 News FM Sara na may ayad gid nga udto sa inyo tanan sa Ibanwa sang istansya. Alas 4:47 sa atos nga pagpangalagad. Basta gani Biyernes marulipot ang atos nga pagpangalagad. Basta Biyernes mga K5 kay may mga ginalagas kita nga mga inuras sa atos nga pagpangalagad kon na Biyernes ni nga adlaw. Masubo nga balita bad news sa mga motorista kay sugataon kita sang sining oil price hike sa pag-abot na sunod semana mga isak adlaw antes ang pagsaulog naton sang adlaw sang Pasko. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Halos sa isan ni kabulan 4 ka semana nga sunod-sunod nga pagsaka sang presyo sang ato sining nga gatong based sa estimate sang Department of Energy. Bali paglubanta pa lang ni kay may mga nabilin pag mga inadlaw depende ni sa mga dalagan sa aton sa merkado sa nabilin sa inadlaw kon ano ang mangin sitwasyon diri. Pero based sa initial nila mahimo nga may mapagsaka sa presyo sang gatong. Sa may gasolina mahimo nga magasaka ini sang 35 sentimos pakadto sa 60 sentimos. Kag sa bahin sang diesel mahimo magasaka ini sang 1 ka piso kag 10 ka sentimos o kon 1 ka piso kag 40 sentimos. While sa kerosene mga K5 magasaka ini sang mahimo 90 sentimos tob-tob 1 ka piso. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ni ang gina-estimate nila nga mahimo nga igasaka sang presyo sang aton sining nga gatong. Hindi ka ni kapaayaw ka lagaw pa road trip kung may mga salakyan ikaw kay ti nagmahal ang ining gasolina ang diesel ko ng krudo kag subuman ang kerosene. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:49 sa aton sining nga pagpangalagad sa piyak nga bahin. Good news para sa mga kontraktual kag job order sa ngayara sa aton sini nga mga government workers kay magabaton ni sila sang ila sini nga gratuity pay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Siyempre kung nag-aobra ikaw sa gobyerno kung hindi kaya regular employee lain yang imo nga benepisyo amo ni nga kanami magtrabaho sa gobyerno
kay ti kompleto sa benepisyo. Now, damo kasang may mabaton sa mga K5 kay waay kasang kulbaan nga maputo ang imo ginaubrahan pasara ka nagaobra now sa mga government offices naton. Amo ni gani kung empleyado ikaw sa gobyerno, na masuruswerte ikaw kung ikomparar sa iban sa mga empleyado sa mga pribado sa nga kumpanya, unless kung ginaobrahan nyo nga kumpanya na mabuot no kag maalwan sa nga boss pareho diri sa K5 News FM Philippines. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ay kung iban sa pribadong kumpanya, why gani gahatag bonus now, ang kwalang 13th month pay. Pero on the part niya sa mga empleyado sa gobyerno, damo ni sila benepisyo. Amo na ang bagay naton nga mas suruswerte ikaw kung makasulod ikaw sa mga government offices kay madamo sa mga benepisyo ilawigig kung ikaw ang ma-regular sa trabaho. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Di ang mga government employees siya, may 13th month pay, may 14th month pay, tapos may mabaton ka pa sa mga SRI, kag ano pagidra mga benepisyo. But kung ikaw ang contractual, no, kag mga job hire, di medyo gamay ang imo sa nga makuha mga K5 di sa siring pagtapos ang tuig 2024 na bali ang makuha mo sa ang ginatawag sa nga graduate pay. Now depende ini sa isa ka local government unit, now sa isa ka LGU kung dako ang lasinuptan, medyo dako-dako man ang mahatag sini no nga graduate pay sa mga contractual kag subuman sa mga job hire. Pero ang good news ni mga K5 kay suno sa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpagawa ini sang isa ka administrative order number 28 nga ang mga workers no pareho sa sining mga job hire kag subuman no sining mga contractual no mahimo no nga makakuha nila ang ila sing graduate pay. Pataasan ni Pangulong Bongbong Marcos nga mahimo nga makuha sini yara sa hindi magsobra sa 7,000 pesos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sang una ni 5,000 pesos lang no, ang imo sing baton. Pero ito depende ni kay kung mga binulan ka pa lang, no, may ginatawag man sa niya nga nga pro-rate basis. No, kung mga 2 bulan, 3 ka lang kabulan, hindi magiging siling niya kung ang maximum sini 7,000 man imo sini nga batonon. Depende ni sa imo sini nga naman tawag prorated, no? I-divide kung pinapalang ka bulan ang imo sa nga trabaho bilang kontraktual kasubuman job hire. Pero kung kaysa may mga job hire man nga tinuig na nga ang status job hire. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Yung sa syudad sa Iloilo, ang ila sa graduate pay double naton 5,000 pesos mo. Sa may province kag subuman sa may bayin sa city government. Amo ning ila siya mabaton, pero sa iban sa tibasi kon makabaton man na sang 7,000 pesos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Di mahimo nga makuha na ini mga K5 matapos iti mayara na sang order halin sa mga presidente gimanduan no ang Department of Budget and Management nga mag-release na sang pondo no para diri sa aton sa nga mga contractual kag mga job hire. Kay ti bisan paano pasalamatan tani no ang mga kontraktual ka mga job hire kay ti may dako man nga bulig sa mga opisina sang gobyerno. Ina kon ang iba nagaobra kay base kung may mga job hire maka may kontraktual nga base ang obra lang mag-in no sa ila opisina. Pagkatapos na in malagaw-lagaw. Alam mo kung kaisa ginalista ka lang na mo, ilabagay kong lapit ng eleksyon, kadamo sa mga ginapang-hire nga job hire. Kaya kung kaisa daw makita na itong kaisa doon sobra man gani, nga pagpang-hire sa mga job hire, kag daw ay nang gani gasinanto. Pero importante sa kay kung ma-hire mo ini, sure ball, mabuto ina sa imo. Kag siyempre sa mga empleyado sa gobyerno nga mga regular hambagi naton na masuruswerte ka mo. Kadamo sa mga benepisyo kung anong matabo dira
di ba, during the time sa COVID-19 pandemic, ang mga dalagko ng mga kumpanya, no, ang iban ni makabing naton ang ila sing trabaho, no, dalagko ang sweldo. Pero that time sa COVID-19 pandemic, no, na-experience naton mga K5, ngati ang iba niya nag-unta trabaho, no, ang ila kumpanya nagpamuhin sang tawo. Bisan amo pa siya ng imo siya trabaho, naway siyang kasiguraduhan, no, ba't kung ara kasi gobyerno, ano man ang matabo, sige ang imo siya nga obra, sige ang pagbaton mo sa imo siya nga sweldo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo na gani nga sa mga na to, mga government employees naton, no, dapat nga maging maayo man yung nga serbisyo. Hindi ka mo magsinukplado, hindi ka mo magsinukplado. Kaya kung magsinuplado ka mo, taniwaya ka mo nag-ubra sa opisina sa gobyerno. No, kaya ginasweldohan ka mo sa kwarta man sa mga pumuluyo. Alam mo, kaisa ba yung mga empleyado sa gobyerno nga sos Mario Josep kung hindi makapuno sa mata nila, daw paagyan ka Manila kaila sa nga malain nga batasan. Why sa nakapanumdom nga kadamo-damo sa nagahandom sa ila sa nga obrara. Kaya mo lang panugyan ta, no? Kadamo sa benepisyo, dagko sweldo nyo, no? Dapat ibalik nyo man ang pagserbisyo sa matarong kag maayo sa aton mga pumuluyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayo nga po kay Ma'am Divine Grace Laanan, kag suma kay Sir Hudlo Montana, kag kay Sir Fred Pascal Jucampo sa may bahin sang Banwa sang Zaragoza. Madamo pa kita kung tani kita sa mga pag-istoryahan sa mga K5, no? Kay may nasa puwanda nga nga nagautaw-utaw sa Banwa sang Leganes, o galing kay daw nakitaan siya nga ay masang power play. No? May mo siguro na lumo sa ining biktima, ining si Jewel Pudadira Espinosa, 43 anyos, kang residente sang barangay Anabitasan, Lapas, no? Nakitaan ni sa suba na sakop sang barangay Carimayor, no? Or Cariminor, sa may Banwa sang Leganes, no? Ang ining nasambit siya ni nga biktima. Ining kuha ni sang pamilya, no, ang iya nga bangkay, kaway naman sang plano pang ipatopsy, kag nagapati sila nga waay man, no, sang foul play abi o kung hungod yung patay ang ila sining nga himata. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak na bahin, naglabuot sa 250,000 pesos ang balor sang kalitan gintuga sang sunog da sa bahin sang Project 5, no, Sook Arevalo kagabi, na amaning sunog nga kagabi ginrespondiran sang ato sa K5 News Patrol. Daw electrical in nature, no, ang ginalinan sini. Amanong along kita, no, labagid sining bulan sang Disyembre, ang ato sa paggamit sa mga Christmas light, no, ang mga palupok mga K5 halungan ginaton nga base ko nini magatuga, no, sang sunog mga K5. Masubo kag syempre masaulog sang Pasko, sunog balay mo, masug alaw sang bag-ong tuig, way kasi imo sining balay, ginalikaw lang naton kay ti masami, na may mga instances sang una, kabasa sa ning mabulan sa Disyembre, may mga sunog katabo diri sa may syudad sang Iloilo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak na bahin, luyag sang ato sa city government, na nga paidalom sa drug test, anwali ang ining mga bouncer sa mga bars na tondri sa may syudad sang Iloilo. Ang iba sa madalag ko nga mabalita, bantayin mga K5, no, sa amo singa Facebook page, mga update ka mga information, no, dra nyo mahibaluan sa amo singa Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Ang ato singa pagpangalagad, ginadulong sa inyo sang Klinika Ditex 500, the superior antioxidant kag suman sang Mighty C. Kung gusto mong healthy, inom ka mo sang Mighty C. Isa ni ka-alkaline nga vitamin C mga K5. Hindi pwede kin mainom kung kita sang kinaan, hindi magsulab ang ato siri nga mga sulok-sulok. Kag siyempre ang Klinika Ditex 500 kang Mighty C, no? Amo man ning parapunggan ang mga pagtubo, no, sa mga bukol sa lawas. Kaya ang Klinika Ditex 500 puno ini, no, sang anti-carcinogenic properties mga kakita. Kag siyempre kung gusto nyo man mag-ayo, kinatrangkaso ka mo dira, no, ginaubo ka na sipon, mag-inom kita sang Klinika D3 Bio, the antiviral kag antibacteria specialist, no, ginapatay ni mga kagaw, mga viruses, no, sa aton sa nga lawas. Kaya kung gusto nyo mag-ayo, inom kita sang Klinika
D3 Bayo. Initanan mga dikalidad nga produkto ni Doc Ramil Itangoy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Kag sa aton mga kakifay, no, hulat-hulat lang kamo. Masako-sako abi kami tungod nga sa Domingo nga adlaw, Disyembre 22. Amo ang amo singa Thanksgiving party. Now diri sa bahin sang Isla Sang Panay. Tanan nga mga K5 News FM sa may Isla Sang Panay, may Thanksgiving Day, no? Kag syempre may Family Day nga hiwaton man mga ka-K5 sa agasin nga Domingo. Ang Thanksgiving namon sa hapon hasta sa gabi. That's why nga masako kami sa preparasyon. Kaya ang tanan nga mga station diri sa may K5 News FM Panay, diri magapadulong sa bahin sang syudad sang Iloilo. Kag sa mga ka-K5 man naton, no, hulat-hulat kamo kay ang team namon magalibot para sa OK ka, may kapi ka. Kay sa mga K5 solid supporters naton ka man tagpalamati na nga wala galinalin ang ila radyo ko nagkatutok permi sa K5 News FM Iloilo 88.7 base ikaw na, no, ang amon madakpan ka madaog sang isa ka box sang Ditex Coffee Mix. Ganit tutok na mga ka-K5 dili lang sa kampyon nga estasyon ang K5 News FM Iloilo. Sa ngalag lamang sa bilog sigang puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amon siya President kag CEO Doc Ramil Itangoy, sa amon sining area kag Station Manager kag K5 Ray Espeja Umalay. Ako naman inyo agad ang inyo ka K5 Enrico Tupa Surita Jr. para sa kampyon nga balita at serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Ang akong pangalan si Lilibet Ipanto. Kano saan mo na hibawaan na kay diabetes? Katong nagpa-check ko sa akong sugar, it is 320. Painom ko sa DTX 500. Ano sabi mong dosage sa DTX 500? Kapila ka mo inom? Buntag na o gabi. Karon pila na may imong sugar? 136 na lang akong sugar. DTX 500. Kaupod naton sa diskusyon ang aton CEO si Doc Ramil Uy. Nga abala kinanglanon naton mag-inom DTX 500. Duwa lamang ka ingrediente ang DTX 500. Sa una nga mga panahon, why pa man ini nila matun-an ang mga synthetic drugs bulong sa taas sugar, natun-an na nila ang powerful effect kung magkaon ikaw amarguso. Actually may mga record nga sa South America sa mga panahon sang Aztec and Mayan civilization, nagakaon sila sa amarguso kung galain ang ila pamatsyag. Ginahimo nila iniya bulong, hindi kay pagkaon lang, bulong bangod sa kapait sini. Now, ini siya is prolific sa Asia, sa Africa, and South America. Nga aman, anong ara sa amarguso nga amo ining aton ginpili as prime ingredient? Isa sa active compound sang DTX 500. Siya ang ginpili para iupod ni sugar cane. Or in short, polyphenols extract. Osto. Nga ang ginpili naton. Bangod ang Charantin. Kung kis agambal kami diri, nagamimik sang function sang insulin. May kataas kilay? Ha? Pwede yabla nga ang insulin alin sa amarguso? No! It's not insulin. Nagamimik sa function sang insulin. Nga ang amarguso, ang duga sini nga mapait. Ang pait sang amarguso contains charantin. Ano ining charantin? Isa ini ka bioactive compound nga makit-an sa duga sang amarguso. Meaning, kung ginapugaan mong amarguso para hindi magpait, ang ginakaon mo na fiber na lang. Why na tong charantin? Kaya ara sa pait. DTX 500. Catalina Habagat, sang Puro Cantabo, Barangay Kamingawan, Cabancalan City. Anong ginabatsyag mo before pa man ikaw nag-inom sa DTX 500? Ang left ko bala nga mata, inang may nagasapdol, kag daw medyo may hindi na ko kakita. Nagbakal ko dayan sa DTX, inang pulo kabilog, isa ka stab, dason sa isa ka adlaw, 2 times ko, tagda 2 ka kapsol, inang pagkaubos ko sir, may alivio git, subong gi-maintenance ko nagit sir, kanamit nagit sa akon nga mata. DTX 500. Now, ano pa? Ini ang charantin, isa ini
ini ka natural, steroidal, meaning steroidal gapakupos ang mga inflammation, no? Glycoside nga may ara sang hypoglycemic activity equivalent sa imo insulin. That's why kung pigaw na ang imo insulin, as in the case of diabetes, makabulig sang dako ang pagtake or pagkaon sang pulo, kabilog, amargoso, hindi mo pagpugaan, ubuson mo ang pait sini. Ang pamangkot kaya mo. Yawan ka kaon ng pulo. Barato ba lang amargoso? Baka mahal sa amargoso? Inom ka na lang DTX 500. Oo. Kin-extract, kinsulod sa kapsula. Amo ini karon ang aton nga DTX 500. Isa sa madugang ko na Sir JP, ang polyphenols nga ara sa DTX 500. Ano ang polyphenols? Ang polyphenols amo nang pinakataas nga antioxidant nga makita mo sa mga prutas kag gulay, kag especially dira sa tubo. Ang isa sa mga benepisyo nga ang may polyphenols ang DTX 500. Ang purpose na siya is para ma-manage ang imo nga blood pressure. Husto. Para ma-stay healthy kag flexible ang imo nga ugat, imo blood vessels. So kung flexible, healthy ang imo ugat, it will promote good blood circulation. Wala high blood because of polyphenols. Polyphenols. Isa pa sa mga makabulig sa DTX 500 ang polyphenols nga ara da sa iya para nga mag-regulate sang inflammation because antioxidant, it will work as anti-inflammatory. Husto. Ti kurason subong isa sa mga rason nga aga kapatayan tawo balatian sa kurason. Isagid. Para malikawan ang paghubag sa imong kurason, inflammation sa imong heart, isa ang makabulig da ang polyphenols na makita mo sa sugared cane. Correct. Or makita mo sa tubo. Aside na, ang polyphenols kag ang polycosanol na makita mo sa tubo, kaya niya tinluan, i-maintain niya ang mga manaming nga selula sa imo atay nga amo ang gasala sa mga hilo sa imo lawas. Imagine ba kung ano ka benepisyo kung gainom ka DTX 500. Kuning nami nga pang periodic maintenance ang DTX 500. Maintain niya bla. Pagwaig ko, i-self-regenerate niyang atay. Hindi lang atay, tanan nga selula. DTX 500. Ako si Herminia Titong, 53. Pila ang imo blood sugar sa una? Sobra 300. So pagbakal mo sang DTX 500, paano mo ini ginainom? Nagainom ako aga 2, sa gabi 2. So apat ka kapsula sa isa kadlaw. Nakapacheck ka na sa imo blood sugar? Oo. Anong resulta? Pila na? Sobra na lang 100. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. As we celebrate this joyous season of love and giving, I extend my warmest wishes to all. Ilabi na gid ang mga palangga ko nga mga Ilonggo diri sa syudad sa Iloilo. Upod sa akon bugos nga pamilya, handom ko nga mangin madinroagon kag malipayon ang inyo Paskwa kag bag-ong tuig. Nangin mainuswagon ang aton nagliligad nga mga tinuig. Each year, we always finish with strong and numerous awards and remarkable accomplishments. As your local chief executive, I am deeply appreciative of all your contributions. As we approach the new year, let us continue to be united. Ululupod naton nga ipadayon ang kauswagan sa aton syudad kag sang tagsa-tagsa kapamilya nga Ilonggo. May the light of Christmas star guide us towards a brighter and more prosperous future. Again, I am wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Madamo gid nga salamat. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 5:09. Ining oras sa dolo sa isang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Mayong hapon, syudad kag probinsya sang Iloilo. Mayong hapon, Western Visayas,
mayong hapon Pilipinas, mayong oras sa bilog nga kalibutan. Welcome sa D3 Bayo Afternoon Newscast, Disyembre 20, 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo, mga tagbalita ka-K5, Enrico Topasorita Jr. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga headlines, kinadulong sa kaluan sang D3 Bayo na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagalik-balik ng lanat ubok ag sipon, magtumar sang D3 Bayo sang klinika di Alternativum Medicine and Wellness Center. Kakaron sa aton mga headlines. Sa balita lokal, releasing sang insentibo sa mga empleyado sang Kapitol, hindi dapat maglapaw sa Disyembre 31. Kasong nga murder, napasaka na batok sa construction worker nga nagbuno patay sa isa ka polis sa Banwa sang Uton. Sa balita nasyonal, masobra 40,000 ka mga pulis gindeploy sang PNP para sa Christmas Exodus. Sa balitang international, 270,000 ka mga migrants nagbiya na sa Estados Unidos. Sa balita sa patag sang hinampang, Jordan Clarkson nagalaom nga makaupod sa giyapon sa gilas sa FIBA Asia Cup. Kag sa ato naman balitang entertainment, singer nga si Eliza Quijano kag non-showbiz boyfriend sini ginkasal na. Alas 5:11 na batiaon ang aton mga headlines. Kakaroon sa iluan nato maditali na sa aton mga balita. Una kita sa balita lokal. Balitang lokal. Ang mga balita lokal nga inyo mabatiaon nga duluong sa inyo sang klinika Ditex 500, the superior antioxidant. Hindi dapat nga maglapaw sa Disyembre 31 ang pag-release sang insentibo sa mga empleyado sang Iloilo Provincial Government. Sulo kay Iloilo Governor Arthur Toto Defensor, umpisa subong adlaw tub-tub sa Disyembre 31, amat-amat ipanghatag ang mga incentive sa mga empleyado. Dugang pasining nga balor 47,000 pesos nga ginalakipan sang collective negotiation incentives, service recognition incentives, productivity enhancement incentives ang makuha sa mga regular nga empleyado sa provincial government. Samtang 5,000 pesos naman ang mapauli sa mga job orders. Angot diri suno sa gobernador, nagapasalamat ini sa sangguni ang panlawigan sa pagpasargilayon sang budget para diri. Naibluan nga base sa guidelines ng Department of Budget and Management o kon DBM, dapat nga mahatag ang insentibo antes magtakop ang tuig. Sa dugang balitang lokal, ipaidalom sa drug test o kon drug test ang mga bouncers kag mga security guard sa mga bar sa syudad sang Iloilo kada tuig. Ini kasunod sang pagkadakop sang isa ka bouncer sa isa ka drug bypass operation sang tinalikdan gid lamang. Suro pa kay Mr. Kanong, ang head sang Task Force Morals and Values nga naghisugot ang mga bar owners, ang Iloilo City Government kag Iloilo City Police Office sa kon ICPO. Kasunod sang ila pagsinapol nga ginpatigayon kahapon nga adlaw Disyembre 19. Suro pa kay Kanong nga luyag nila nga pasiguraduhon nga hilway ang nightlife sa syudad, ilabi na sa Diversion Road. Matandaan nga nagpahayag man si Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas nga maghatag ini isang testing kits sa mga bar owners. Sa pihak nga bahin, napaskaan na sang kaso ang suspect nga construction worker nga nagbunok patay sa pulis sa Katapo sang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG Provincial Field Unit. Madomdoman niya ginkilalang suspect na si Dan Garferio or Garferio, 40 anyos, residente sang barangay Sinibaan, Dingle. Samtang ang biktima amo naman si Police Staff Sergeant Erwin Digo Kalubayan, 40 anyos, kasado ka residente isang barangay Balabag, Dumangas. Suno kay Police Lieutenant Colonel Abner Hordan, ang hepe sang Uton Municipal Police Station, nga kaso nga murder ginfoil batok kay Garferio. Naibluan nga base sa inisyal nga investigasyon sang aton kapulisan nga nagainom-inom sa gwa sang Tiangge sa barangay Pakyad ang suspect kag biktima sa diin separado ang ila lamesa alas 11:30 sang gabi Disyembre 16, 2024. Apang sa naglisensyang biktima sa tag-iya sang Tiangge nga si Donita Rose, hinal ang gipalapitan sang suspect si Kalubayan kag ginbuno. Natiruhan pa sang biktima ang suspect gamit ang iya service firearm, apang napuruhan ini sang pagkabuno nga gintulaan sang iya kamatayon.
Gindala naman sa West Visayas State University Medical Center si Garferio matapos sa kaangkon sang pila sa tiyan. Samtang may nagagwa naman yung impormasyon nga lunsay nagapangaluyag ang pulis kag ang construction worker sa tag-iya sang Tiangge. Apang ipangwala naman ini sang babayi kay sa subong padayon ang investigasyon sang Oton Municipal Police Station sa motibo sang krimen. Sa piyak nga bahin, siyam ka mga festivals nagikan sa nagkalain-lain nga makabanuahanan sa probinsya sang Iloilo ang magapasundayag sa 2025 kasadyahan sa kabanuahanan. Lakip sa mga ini amo ang masunod, Tangyan Festival sang Banwa sang Igbaras, Craya Velicon sang New Lucena, Kaing Festival sang Leon, Tultugan Festival sang Banwa sang Maasin, Tinoom Festival sang Kabatuan, Hirinugyaw, Sugidanunay, Festival sang Banwa sang Kalinog, Hawas Festival sang Dumangas, Banaag Festival sang Anilaw, kag Tawili Festival sang Banwa sang San Rafael. Natala naman nga magpatigayon sang grand launching sa December 22 sa diin ipresentar ang mga magapasakop. Nahibaluan nga hiwaton ang kasadyahan sa kabanuahanan nga ginbansagan bilang Festival of Festivals sa Enero 25 tuig 2025. Alas 5:15 dugang paginaton nga balita lokal. Tutukan sa gihapon sang Iloilo Provincial Government ang tourism industry sang probinsya sa tuig 2025. Suno kay Iloilo Governor Arthur Toto Defensor, isa ini sa nanging paagi agod nga magasanyog ang turismo sa probinsya. Gani nga ini ang ipatuman sa gihapon. Dugang pa sang gobernador luyag sini nga i-accelerate ang tatluyak ka mga executive order angot sa turismo sa masunod nga tuig. Sa piyak nga bahin nangin madinalagon kag naghilinugyaw ang mga delegado kag supporters sang Iloilo Science and Technology University o kon ISATU matapos makuha ang ikatlong nga sunod-sunod nga kampyonato sa Regional State Colleges and Universities Athletic Association o kon RSQA at 2024. Angot na rin nakakuha sang 228 tanan ka mga medalya ang nasambit nga universidad kung sa diin 96 ang bulawan, 68 ang silver kag 64 naman ang bronze. Nagapangaduwa naman ang Capiz State University o kon CAPSU nga may 176 ka medalya sa diin, 64 ang gold, 37 ang silver, kag 75 naman ang bronze. Samtang nagpangatlo naman ang West Visayas State University o kon WIVSU matapos makakuha sang 169 ka medalya sa diin, 61 ang gold, 45 ang silver, kag 63 naman ang bronze. Nahibaluan nga 42 tanan ka events ang ginpatigayon sa 22 tanan ka mga venue kag nangin-host naman sa nasambit ang kahiwatan ang Iloilo State University of Fisheries, Science and Technology o kon ISOFIST sa Barotac Nuevo, Iloilo. Yara sa 13 tanan ka mga state universities kag colleges ang nagpasakop sa riin. Nagsugod ang kahiwatan sang December 15 kag nagtakop naman subong nga adlaw Disyembre 20. Alas 5:17 naka-full alert status ang Bureau of Fire Protection Region 6 para sa saling holiday season sumugod subong adlaw Disyembre 20. Ini ang suno kay Fire Senior Inspector Jasmine Misinas, ang acting chief sang Fire Safety Enforcement sang BFP 6. Angot diri may mga naka-standby nga personnel o kon first aid service team sa strategic kag crowded areas nga nakalerto sa tion may maglain ang pamatsyag o kon may mga emerensya. Dugang pa may mga timan sila nga magalibot sa lugar kung saan ginapanugutan ang pagbaligya sang palupok. Kag sa ato naman pinakaulihi nga balitang lokal, patay ang isa ka lalaki matapos nga gintiro sang isa ka gwardya sa Sitio Ilawod, Barangay Poblacion, Barotac Viejo, Iloilo, Desyembre 19. Sa impormasyon sang K5 News FM Sara, ginkilalang biktima kay Rodel Ambo nga taga Sitio Sambag, Barangay Nueva Sevilla, Barotac Viejo, Iloilo. Kag ang suspect naman amo si Tre Arsibugan, 37 anyos kag residente man sang nasambit nga lugar. Natukiban ni si Guban nga may kachat ang iya asawa kag iya inigin padayon ang ila istoryahanay sa chat sa rason nga insigida nga nagkadto si Ambo sa Puluyan nanday si Guban. Wala ini nahibaluan nga ang iya gali ka istorya sa chat wala sang iban kundi sa si Guban o kon ang bana sang iya ka chat. Pag-abot naman sang biktima sa nasambit nga Puluyan, insigida nga gintiro sang suspect sa ulo si Ambo gamit ang 12 gauge nga shotgun. Gilayon nga gindala ang biktima sa pinakamalapit nga ospital apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival o kon DOA
DOA. Samtang, padayon naman ang hot pursuit operation sa Barotac Viejo Municipal Police Station matapos nga nakapalagyo ang sospeka. Alas 5:19 na batiyawan ang detalye sa baton sa nga balita lokal. Kakaroselwa nato ang detalye sa balita nasyonal. Balitang National. Balitang National. Ang mga balita nasyonal nga inyong batiyan na dulong sa isang My TC. Kung gusto mo healthy, inom ikaw sang My TC. Naglabot na sa masubra 40,000 ka mga kapulisan ang ginpalapta sa pamunuan sa Philippine National Police karon nga holiday season. Suno kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nagdugang sila sa matinawo nga gin-deploy agud mag-assister sa publiko karon nga holiday. Ginposte ini sa mga simbahan, pantalan, terminal kag airport agud masiguro ang seguridad sa mga biyahero kag bakasyonista. Sa karon wala pa sila sang nalista nga mga untowards incident. Sa dugang nga balitang nasyonal, ginaprubahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang paghatag sang one-time gratuity pay nga tubtob 7,000 pesos para sa mga nagatrabaho sa gobyerno sa idalom sang job order o kon JO kag contract of service o kon COS. Ginabi-abi ni Budget Secretary Amena Pangandaman ang pag-aprobar ni PBBM sang Administrative Order 28 nga ginpirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin sang December 19, 2024. Base sa pahayag sang Department of Budget and Management o kon DBM, ang gratuity pay para sa mga kwalipikado nga JOs kag COS nga government workers ang ginpataasan sa 7,000 pesos salin sa 5,000 pesos. Suno pa sa Tiglikom nga hindi mahimo pabayaan ang mga nasambit nga mga personnel bangod dako man ang nabulig nila sa pungsod kabangdanan nga hindi sila dapat mangin empty-handed o kon wala sang mabaton subong nga Pasko kag bag-ong tuig. Alas 5:21 na batiyawan ang detalye sa atos nga mga balita nasyonal. Kakaroselwa nato mga detalye sa balita internasyonal. Balita International. Ang mga balita internasyonal nga inyo mabatiyan na dulong sa inyong Ditex Beauty Soap. Para sa mamis, kag maputi sila nga panit, magamit sa nga Ditex Beauty Soap sa ato sa nga pagpaligo. Nagdangat sa masubra 230,000 ka mga migrants na napalin sang US Immigration Authorities. Pila ka semana antes makabalik sa White House, si President-elect Donald Trump nga nagpahayag ipadeport ang minilyon ka mga migrants. Ang nasambi kinomero ang base sa final annual report sa idalom ni President Joe Biden nga mas manubok ni paanggid sa nakaligad nga dekada, lakip na diri ang unang termino ni Trump. Base sa report sa Immigration and Customs Enforcement, kalabanan sa managbiya sa Estados Unidos ang iligal nga nag-agi sa southern border. Halos 1/3 sini ang may criminal conviction o kung may ginapakatubang nga criminal charges. Matandaan nga nagpangako si Trump nga magapatuman ini sa pinakadako nga deportation operation sa maragtason sang Estados Unidos kung ini ang magabalik na sa White House sa Enero 20. Alas 5:22 nabatian ang ato si makundan sa balita internasyonal. Kakaroselwa nato mo detalye sa balita sa patagsang sports. Sports. Ang balita sa patagsang sports ay dulong sa inyong Klinika Deo Fresh. Mangin protekado kita 48 oras against sa ato nga body odor, magamit kita sang Klinika Deo Fresh sa ato sa nga mga ilok. Wala sa gihapon nagakatulaan sa paglaom si Filipino-American NBA player Jordan Clarkson nga liwat papilian agud makahampang sa Gilas, Pilipinas. Ginpahayag siya nga isa kadako nga kadungganan nga mapilian bilang player sa kaugalingon nga pungsod. Ini bangod hindi na bag-o si Clarkson sa Gilas bangod nagpasakop ni sadtong tuig 2023 sa World Cup of Basketball kag inhiwat sa pungsod. Nangin pamilyar naman ni sa Gilas coach nga si Tim Cone bangod siya sadto ang assistant coach ni Chot Reyes. Gindayaw ni Clarkson si Cone bangod sa maayong nga komunikasyon kag ang koneksyon sini sa mga humalampang. Ginpamilit sini nga isa kadako nga oportunidad ang makahampang sa Gilas, Pilipinas. Alas 5:23 sa batian ang mga detalye sa ato sa balita sa patagsang sports. Kay karon sa ilan nato mga detalye sa patagsang entertainment. Balitang Entertainment.
Kag sa ato naman balitang showbiz, ginkasal na ang singer kag anay X Factor Philippines contestant nga si Alyssa Quijano sa iyang non-showbiz boyfriend. Sa social media accounts ni, ginpakigbahin niya ang mga laragway kag video nga kuha sa ilang nga kasal. Ginhiwat ang kasal sang duha matapos ang 3 ka bulan sang mag-propose sang kasal ang iya nobyo. Nangin matunog ang ngalan ni Quijano bangod sa pagpakigrelasyon sini sa singer nga si Charis Pempenco o kung mas kilala sa karon nga si Jake Cyrus. April 2017, nagbulagay sila kag makaligad ang 4 ka tuig o kon makaligad ang 4 ka tuig nga relasyon. Mayo nga po kay Mang Mike kami Benedicto, kay Sir John Pelotso Sumagaysay. Nagamonitor sa may bahin sang barangay Paho, Pututan. Mayo nga po nagid sa pamilya Pelotso kag Sumagaysay. Ang pagpanami ulit kay Sir John Pelotso Sumagaysay. Kay Ma'am Nance Falales, no, dira sa may Santa Cruz, Arevalo. See you later. Kay Ma'am Nance kag sa pamilya Falales, no, dira sa may distrito sang Arevalo. Kag mayong hapon man kay Sir Danny Labrador. Kag amoy to mga K5 ang kapugusan nga pagbalita nga gindulong sa inyo sang Ditribayo Afternoon Newscast, Disyembre 20, 2024. Mga ka-K5, padayon ka mo nga mag-like, mag-follow, kag share sa among official social media pages ang K5 News FM Iloilo 88.7. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon nga TikTok account. Kami ang inyo, mga tagbalita ka-K5, Enrico Tupa Sorita Jr. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Happy weekend mga K5! Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita.